Posible nga maipasaka nga reklamo batok sa Office of the House Secretary General matapos wala sinigin baton ang duha ka magkasunod nga impeachment complaints nga ipasaka kung tani batok kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. Natabo ini sang nag-file sang separado nga mga complaints ang bagong alyansa mga kabayan kag ang grupo nanday former anak kalusugan party list Representative Mike Defensor kag former Ilocos Sur Governor Luis Chavez Singson ginarason sa opisina nga didto sa Taiwan si House Secretary General Chinoy Garafil agud magbaton sang award kag wala sang bisan isa nga nabilin nga otorisado nga magbaton sang impeachment complaint. Sa interview naman sang Bombo Radio kay Defensor iya ginpahayag nga wala man lang sila ginpasulat sa logbook nga makapakita kung tani nga nakakadto sila sa opisina. Patag sini wala man nakabutang sa konstitusyon nga dapat si Secretary Garafil ginamabaton sang impeachment complaint kundi ang iya lamang opisina. Bangod sang natabo, gindala na day Defensor pauli ang ilang mga dokumento. Pahayag sini maistorya pa sila sa iya grupo kung i-file nila liwat ang ilang preparar nga impeachment complaint. Sa mahinsang reklamo sa Makabayan Block, ginbili nila ilang mga dokumento sa opisina ni Garafil. Ilang gina-insister nga trabaho sa Secretary General nga i-transmit ang impeachment complaint sa House Speaker sa Lunes kung mag-resume ang sesyon. We went there, tapos nakausap namin yung executive director and we were discussing yung paano yung gagawin namin. Sabi niya, we are not authorized to receive, nor does the office. No, kahit sino, hindi pwede mag-receive. Sabi ko, kahit naman, hindi naman kasi under the Constitution natin, hindi naman tao ang nakalagay doon sa secretary, but the SecGen's office, the office itself. Nung nangyari yun, ayaw nila tanggapin talaga. So, wala. Dinala namin yung mga dokumento kasi immaterial naman Kung iiwan mo doon at hindi naman officially nagkaroon ng formal acceptance. Nabalian ang kabayinsang pahayag ni Mike Defensor.